sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Unang adlaw sa implementasyon sa home quarantine pass diri sa siyudad sa Bacolod, pero karon nga adlaw cancel da ang tanan nga mga home quarantine pass but silingon hindi kakagwa bisan na may home quarantine pass ka pa unless importante na essential ang imong igwa, no? Kaysa nagatrabaho man, may mga IDs, no? Pero hindi magamit sa mong adlaw ang home quarantine pass diri sa siyudad sa Bacolod. Sa primero ang pag-intindi sing iban, abi nila, why na kinanglan sa home quarantine pass kung Domingo gali. Kung may home quarantine pass ka, hindi na magamit sa karon nga adlaw Domingo kag sa masunod nga Domingo September 13, no? So matag na ha. Sumong adlaw medyo masiling naton nga limitado ang pagwa sa aton nga mga kaaksyon bangod sa sining ginapatuman nga pag-implementar sa paggamit sa home quarantine pass. Ginasulit naton nga home quarantine pass magamit naton ang nagatapos bala sa odd number ining 1, 3, 5, 7 kag 9 magamit ina Monday, Wednesday kag Friday. Ang nagatapos naman sa 0, 2, 4, 6, 8 magamit ina siya Tuesday, Thursday kag Saturday, no? Matagi na ha amo nang paggamit naton sa home quarantine pass. Sa liwat ng aton siniya pagpangalagad karon nga aga, there is kapihan sa aksyon na dulong sa inyo sang Dr. Alfred's Coffee. Dua pila ni kabilog
Mga kaaksyon, isa naman kay edisyon sa Kapiyan sa Aksyon at igadulong sa inyo, karong aga, may mga pila ka mga estudyante bala sa college nga nagpamangkot sa aton, no? Kung ano na ang status ng sining scholarship program ni Congressman Greg Gasataya. Kaya sa nibaluan naton, of course, si Congressman Greg Gasataya, alin sa una, sang konsyal pa ni siya, hasta subong ang edukasyon, isa ini sang iyang hinatagan sang prioridad. So sa may mga scholars, ini siya ang nag-eskwela sa nakilala ng mga koleyo diri sa siyudad sa Bacolod. Now may mga pila ka mga issues nga ginapalambot sa aton ining mga scholars nga iban sa ila ang daw sa subong wala makabaton sa ila sini nga assistance. So nga ang iban sini sa ila gani has stopped their schooling, no? Way makapa-enroll sa sini nga semester, no? Tanaw naton nanong sitwasyon sang sining scholarship program ni Congressman Greg Gasataya sa tungha sining ginatubang naton nga COVID-19 pandemic, no? So with us on the line, we have Congressman Greg Gasataya sang Lone District sa Bacolod. Congressman, good morning and welcome once again sa Kapiyan sa Aksyon. Action Boy, mayong agasimo, mayong agagit sa ato ng mga tagpalamati. Yes, Congressman, madiretso na lang ko siguro, no? Kabalo kita nga ikaw may scholarship program ikaw sa aton nga mga estudyante diri sa siyudad sa Bacolod. Mamangkot lang na, Congressman, saan o ginigani nag-start ang imo scholarship program para sa mga taga Bacolod? Well, Action Boy, pagpungko naton 2016, may ari na ning program, no? Pa-implement through CHED, no, or Commission on Higher Education, or tulong-dulong. Since 2016 until last year, sige-sige ni siya na program, kaya tulong-dulong ang implement, no. It was easier at the time in terms of budgeting. Kaya from CHED, irikta diri sa regional office i-release sa mga schools, no. Kag ini is nationwide ni siya, Action Boy, same ni siyang policy. Medyo may mga complications lang sang ginhatag na sa Unifast. Ang Unifast amo siyang isa ka sanga sang ahensya sang under sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno na nagapalakat sang scholarship, no, sa tertiary level or sa college, no. Ay layman's term mo na siya. So medyo nagka-delay lang ni siya. Actually, this is happening all over the country, boy, no, not just Bacolod, no. So we like to clear that out. Hindi lang niya Bacolod na concern, kundi bilog din siya nga Pilipinas. Concern was ang pag-turnover from tunong dulong na program pakadto sa Unifast. Ining mga tulong-dulong amo ning mga old scholars na continuing. Okay. Ang ila pondo last year it was separate, no, may tulong-dulong ka, then may Unifast ka. Okay. Tungod na gin-implement na ang free tertiary education na libre ng tanan ng mga public schools, gin-isa na lang ang pondo, wala na tulong-dulong, ginpasulod na tanan-tanan sa Unifast. Yes. So, ang pag-transfer sang data, ang listing, so on and so forth, na-delay ang national government, ang Unifast, kag ang CHED. Supposedly, last March, okay na tani, no? Kay before nag-break sa March na istorya ko na si Chairman De Vera sang CHED. And ginulat na lang to ang meeting sa Unifast to finalize the matter para ma-download na ang funds from Unifast pakadto diri sa regional office. Okay. No? But to make the long story short, tungod sang pandemic, na-delay siya, na-apektuhan. Although ang mga first year Action Boy, nga manog second year, ay tayo problema. No, if you can recall, wala. Meaning, amo ni sila mga scholars nga nag-apply sa ano nga tuig ni sila man na 2017? Ang tulong-dulong may ban, subong 22, mga 17, 18, 19. No? Meaning, ang mga second year, third year, fourth year. Okay. Wala yung problema. Ang may concern amo ning second year, third year, fourth year. Kaya mo yung mga tulong-dulong before. Aha. Ang mga first year nga manog second year,
Ara na ya. Doon na download na ni siya. Okay. I think last June do tanan nga schools tapos ta. Okay, So ang- why kita gid problema. Ang iban nabatian ko man gani. gani kung ang iban sini ang iban gani do nabato na nila mo ang assistance no ining mga manog second year bala o kung first year ay bilas di manog second year subong do nabato na nila do waya problema. Yes, that's Sakto na kaya actually ang nagkaladto sa akon nga mga estudyante are incoming third year tani no. Yes. Kaya ang problema sini kung sa nagkaladto sa akon sila nila ang iban sa ila gali wala nakapa-enroll. Wala sila nakapa-enroll tungod nga may balance sila sa nga balayran sa eskwelahan which magahalin kung tani sa sining assistance from CHED o sa sila nimo Unifast abe nga until now wala pa mabato sa eskwelahan so ginapabayaran sila sa eskwelahan bisan 50% lang sa ilang balayran pati wala sila ibayad iban way na nakapa-enroll daw muna sa sitwasyon. Although Action Boy, siguro ang mga schools may tindihan gid na nila, no? Kung pundo sang CHED kiti ever since way man yaga problema ang pundo sang CHED sila nga mga scholarship, no? Meaning if ang basis na hindi sila makapa-enroll tungod sang balance na supposedly i-subsidize sang CHED, I am sure the private schools will understand. No? Kaya pwede na yung marilay lang ang matawgan ang mga schools. No? Kaya gasulod gina yung pundo mo. Kaya may listaman na may listaman na ang mga schools. So I think hindi gina problema. Kaya kabalo gina sila kung sino ang mga CHED scholars na sila eskwelahan. Kaya kabalo gina sila nga masulod gina ang pundo. Although ma-delay lang siya pero masulod. Masulod na iya ang pundo. Kaya ang ining pundo Action Boy, garitani siya sa schools eh. Why niya ginatag sa kabataan. Okay. Garitani siya remit sa school. So may scholarship coordinators ang tagsa ka private schools dire. Kagkabalo na ang mga private schools ng mga coordinators sa scholars, kung kaday sino ang mga scholars sila respective schools. So sila mismo makatawag na sa CHED kag makapabalo kag ma-verify nila nga ini sila ang funds gina-process na. So, balikan ko to Action Boy. Kundi, ang mga first year, tangam ng second year, why niya concerned, no? So far, taway ni siya. Ang aton, nga mga delay, amo niya ang mga old scholars, meaning, continuing, manog third year, manog fourth year, Action Boy. So, ang kagapon, nag-meeting kami with CHED Regional Office, man si Regional Dr. Cristobal, at nag-confirm na siya na ang pundo na download na. Na-download na. Oo. Meaning, gahulat na lang sila sa verification kag pagproseso sini. But for sure, ma-release na niya ang pundo for the old scholars. No? Saan ko na-download gong? Saan na-download nila? Nalipat ko kapon sa discussion ng kalawig-lawig sa meeting. Basta ang funds available na niya from Unifast. Okay. So, yung Unifast na niya ang facilitate ni sa aton ng mga schools. Okay. So, kung na-download na nila, ano pa ang mga proseso? May malawig pang proseso antes ini ma-release sa mga schools? Well, Action Boy, it's nationwide eh. Wala nga hindi, tagid bala ma-predict na in 1 week's time, 2 weeks time, ara na siya. Kaya balukan sa sitwasyon subong, although computerized ang tatanan, but may mga verification. Kaya nagsambod ang ila Unifast na balayran sa continuing, plus ang pagsulod naman sa bagong school year. Oo, so ang mga schools, gasubmit naman lista, no? So, do diri ang delay, no? But nag-assure ang CHED kahapon na ma-release kinaya ang pundo sa second year kag third year, incoming second year, third year, and incoming third year and fourth year na delay. So ang ato lang of course sa nambal mo na kay na ang mga eskwelahan kabalo ni sila kabalo ni sila nga may ara pundo, way problema. Siguro ang nakita ko nga problema is ang ining mga estudyante gurong iban kiti bisan gurong ilang part kiti hindi man niya full nga tuition nila ang assistance mo lang actually ang halin sa Unifast no. So hindi man niya full gid nga tuition nimo bayaran so may ara ka gid nga part nga balayran nimo. I think do mo na ka problema nga wala mabayaran siguro ilang nga dapat bayaran.
Hindi ko kabalo sa mga specific na sitwasyon sa mga kabataan Action Boy. But kung sila actually updated ni sila, kaya we have a page ni sa ilang mga scholars, gina-update ni sa regular. Correct, oo. Tapos, ginasulatan namon, gina-update kina every now and then, regular kung ano na ang sitwasyon sa old scholars, up to kung anong imuon sa mga nagpa-enroll subong. They are properly informed, Action Boy. No, kaya hindi man na namon pagwa ang page, kaya it's private between us and the scholars. But they are properly informed sang sitwasyon. No, kaya may lista man na tanan eh. Correct, okay. Kung ibang nga nagapanawag, mag-clarify, ginatawagan gila yun na sang coordinator dito sa office. Ang ini mga kabataan, no, kaya tinintindihan Action Boy, nga ang sitwasyon, subong pandemic kita. No? Kwarta, kinanglanon, gid kayo. Kasi ang ibang mga kabataan, like last, when was that, Friday, may funds na nag-release na ya for Bacolod City College, no? Na pundo. So, mga kabataan, pagbaton sang ila scholarship funds, ang ibang binakalbugas, ang ibang binakal para sa eskwelahan. Paano na kung kayambal ni mo ginadirektaman sa eskwelahan ang release ng kwarta? Ang private schools rekta sa eskwelahan. Ang government schools kay tiway naman na balaran ng tuition. Correct. Like Carlos Silado kag BCC, ang pundo ginarekta sa eskwelahan, from eskwelahan i-release sa kabataan. Okay. So meaning sa private school rekta sa eskwelahan bayad sa tuition. Yes, yes. Iniya ang sa public school, sa public colleges kay tungod nga wala man balayran dira, ang pundo ara dira pero i-release sa kabataan. Yes, Action Boy, no, like the BCC. Ang BCC natingwan ni nga mapasulod sa Unifast at CHED. So, rational government nang gabayad ng tuition sa mga kabataan. So, hindi mag-pedal ka sa BCC, why ka diya balayran? Kaya sa national government. So, Carlos Silado, same thing. So, matabo, instead ng pundo, like na, 7.5 na per sem, instead ng 7.5, makadto sa Carlos Silado, for example, or BCC, or Bago City College, kaya tungkol libre naman ang pundo, ginahatag sa kabataan, pero eskwelahan ang nagahatag. Pila gali ang assistance ni ko? Ang iban daw 6,000 per sem, ang iban 7.5? Ang 7.5 para ni siya sa mga third year, incoming fourth year. Kaya pagsugod ni Action Boy way back 2017, 6,000 per sem. But eventually, gin-increase. Galing kasi, like for example, if you are sa program na 6,000, sige-sige na siya nga 6,000. May mga bago naman niya nga nag-7.5 because new program naman. Meaning may mga bago nga programa ang CHED bala. So hindi na pwede nga liwaton tong old kasi ma-complicate naman ang ilang computations. But most sang mga sa 6,000 to naman na nag-graduate na to. Ang subong ni mga bago ni 7.5. And there are those naman Action Boy. Medyo kung siya reboot din siya kaya nga itong ginahimo as much as possible kung anong available nga program sa CHED. Ginapatingwa ko na makuha na para ma-avail diri sa Bacolod. Pero isda mo ang kabataan wala sulod man sa nga program. Kung sulaton mo lang yan nga kung pila lang pundo nga i-designar it is not enough. So dapat mangita ang Diyos na magpangita sang mga available nga funds dito sa babaw para at least mapa-implement mo diri sa Bacolod. Okay. Sige. We have incoming second-year students, may third-year students, kag fourth-year students sa college, no? Mga subong school year. Ang scholarship program kong sang CHED or Unifast for that matter, wala kita sang sining school year for incoming first year? Actually, may ara, Action Boy, kasi nga ang ako na ginambal sila nga flat lang sila anay for the announcement sang CHED, no? Sang Unifast for that matter. Kaya muna ba, ako yung personally hindi kuluyag mag-announce something nga hindi klaro. Okay. Kasi mabutang sa lang-alang mga kabataan. So, we will make the necessary announcement once magbuwa na ang guidelines na klaro gid from CHED. Kay may set up nga bago nga paghimuon
para mas damo pagid ang maka-avail, no? So okay, but the fact is may ara. May ara sa Yes, incoming yes, freshmen o first year. there is. Ah, It's okay. just that, nga clarify like kahapon nag-meeting kami about this. So we wanted kay ang deadline of set nila. So naman extend yung deadline kay I mean it's not enough time, no? But there is a scheme na ila sila nga pagaymuon for the first year students. Na it would be easier kag mas madasig on the part ng Commission on Higher Education. Okay. Sa imo opisina, are there applicants, damo applicants naton for scholarship for this for financial educational assistance before sa sining anang incoming freshmen natin, incoming first year, damo nag-apply? Damo nagpanawag but I asked them stay put lang, no? Hindi kami mag-accept in any applicant. As I said, kay hindi kuluyag Action Boy nga hindi klaro ang guidelines. Okay. No? So ang katabo lang likong is wala lang anay gabaton applicants. Yes. Wala lang anay kay yes. base bla siling magasalig ta tuod bala base bla pag siling mo pagka-apply mo siling mo do okay na no. Way pa sang klaro actually. So wala lang anay gabaton applicants. Yes, kay like amo na Action Boy may iba in the past bala. Nani naka-apply na kami. Casualty makadtong bata sa office, mambal kami nga, mambal na dira ang staff. Na hindi kami kabaton sa inyong application kay tungod wala pa available nga funds, for example. But mambal at malistala kami sa logbook. Okay, so ang hindi mo na malista sila sa logbook. So kung may available funds, tawagan na sila nga sige submit na kamo papers. So there are those na kung kayo sa malista sa logbook kung may available funds, tawagan, like hindi na makasabat, lain na ang number. Okay. So, all the while, they're expecting good na sila. Naligit mo na hindi makakommunicate sa ila bala. No? And there are those man nga, so far kita yung policy na munda is first come, first serve. No? So, pagsulod logbook, buso na mo ng arang sa logbook. And then, pag-ubos ng funds, pag may masulod naman na funds, ang sa waiting list naman, same thing man naman gyapon namon sinigin mo. But this year wala ako nagpa-logbook Action Boy. As I said kay hindi kuluyag hindi klaro bala ang tanatanan. Okay. But for sure there's a scholarship ongoing So, for kung- private schools. So kung klaro na kag mag-announce ng office nimo nga ma-accept na kamo, that's the time nga pwede na sila maka-file sa ila application. Yes, Action Boy. Although ang ginahimo subong sang CHED is ang schools were informed nga i-screen nila ang mga kabataan ng mga pigado. Aha. Okay. Sa schools mismo, ginapang isa-isa na da, and then the schools will submit sa CHED the list of students ng mga pigado. Ang rationale ni Action Boy para wala double scholarship. Okay, may ban may tulong-dulong, may ang DSWD, may araman. So may ban nga ma-apply sa CHED, ma-apply pagin sa DSWD. Kagiban ka kalusot ha? Yes, that's correct. So I hope may tindihan na tanan, ginatinguan gid ang pundo sa gobyerno, mapalabot sa mas madamo kag wala sang isa nga duwa yang scholarship ya makuha. So Okay. munang rason ng iban ka dula kay tungod iban hindi man bala magpanugid nga nag-apply man sa amo ni. Although may iban gid nga panugid, na like for example may iban nga message sa akon I think a month ago nga pwede siya ka-apply siling kung may scholarship ka na. Siya may DOST siya. Hindi na bala namon sorry gid hindi na pwede. Na once may DOST ka, you can no longer apply for CHED or iban pagid nga government scholarships. But ang mga incoming first year for sure there is a scholarship Action Boy. Okay. We are talking about the incoming first year, Abe. Pero kung incoming second year ka, third year nga, previously wala ka sa naka-apply scholarship, if you want to apply, pwede pagyapon kong? Amo na ang hambak Action Boy na ginahulat ko bigyan klaro nga guideline. Okay, kabudlay gid no. As much as luyagid naton na maghatag sang a clear na guideline subong luyagid naton nga pagwaon na yung papel from CHED or Unifast for that matter para sa scholarship like mga second year, third year, fourth year. In the same way,
para man sa mga old scholars na natulong-dulong kung anong himuon. No, but ang amon to suggestion is dapat ang pag-submit ng list sa mga schools should be properly validated and evaluated na ang mga ginpang-submit na lista sa mga schools matutugi nga mga kabataan yung mga munabla na kinanglanon gid. Amo ni amo mangkot pagid ko mo ni. Kung incoming, let's say example, incoming third year ka, wala ka nakapa-enroll for ano nga rason abi nga may mga tungod nga may mga balayran ka, wala ka nakapa-enroll, wala kay nagbayad, meaning nag-stop ka na for this semester abi. Let's take for granted let's take the case abi nga for this semester lang nag-stop ka na. If you want to continue sa second semester or sa daso nga school year, pwede ka gyapon maka-apply for scholarship. Usually Action Boy na siya full year, meaning first 10 nakasulod kagid. But there are instances in the past nga may ara Action Boy nga naguluntat. So kung maguntat ka, di kanugon sang pundo. So there are instances ka mapabalo ang CHED nga may available nga slots for second semester. No, so may available nga pundo. So ipabalo na sa mga districts, and then kami naman will inform sa mga interesado kabataan na may available kami nga 5 ka slots subong or 10 ka slots or 20 ka slots na open. Okay. So, amo na siya Action Boy. Ini siya nga scheme ko sa ni bando di kay chindi bala nga may amos na nga may 20 nga slots. It's because for example, may budget for this year sa Western Visayas, matatabi 1 million. So 1 million ang nagpa-enroll lang is equivalent to 800,000. So may sobra nga 200. Ikanugon sa sobra Action Boy, ngay balik mo sa nasyonal. So mapabalo na sila nga pwede kamo di wakam kabaton da dugang 3 kabilog para nga ma-utilize ang pundo. At least mas madamo ang malabutan Action. Pero sa mga naguntat gid sa eskwela, can they re-apply kung sa scholarship, maka-re-apply sila? For sure. Pwede ka na sila maka-re-apply Action Boy subject to availability. Pero pag-untat mo ya, stop man na of course imong kuan imong assistance kag ma-open na siya sa iban nga mga kuan. Sa iba ang slots mo open na para sa ibang estudyante. Pero the fact is pwede ka gyapon ka re-apply. Yes. Subject lang sa availability sa pondo. Na kung may slots na available, then pwede ka gidya ka re-apply liwat. No? Like, amo itong din-extend ko kayo na. Kung manangkot kita, diri sa Bacolod, ano kadamo ang nag-avail sang sining scholarship programs ang gobyerno? Well, ang Bacolod, ang last count ko was, I think, 2,600 la kung di ko magsala. Kadamo gali? Oo. Yes, Action Boy. Damo gid kayo. No? May banda nga new, meaning first year, at may banda nga old, meaning continuing Action Boy. Kaya ang last namon na meeting sa sa Onyok Velasco, last November ba ito kami kung magsala. Naalalawa, sesta kami puno-puno bilog na Onyok Velasco. So, amo nakadamo ang naka-avail ng scholarship program sa gobyerno dali sa Bacolod Action Boy. Actually, first time niya siya nga natabo na muna, unlike in the past, no, I did so far mga delay pila ka bulan. But this time, it's understandable. It's understandable, Action Boy. Kaya hindi naman mabasol ang national government. Amo ni nga crisis nga nagduntad in as much na mga akik kasi kaman ka pangakik kaya intindihan mo na tanan-tanan ka tingwa man na ma-address ang problema. Kung gadarad na batagan naman ang sitwasyon sa mga estudyante na kinanglanon gid nila ini. So that's why nga it's a matter of kung paano lang mapabulig na mapatasig ang releasing sang pundo for the old scholars. Okay, sige. So atagon talaga naliwata sa mga estudyante, mga scholars naton, especially in incoming third year kag fourth year naton nga mga scholars sa dalom sang CHED nga karon ara sa Unifast, ang inyong assistance na download na. So hulato-lato na lang ina. Sigurado ara na kay na download ng pundo mo, no? So sigurado na ina.
Para naman sa mga bag-o new applicants, subong ang opisina ni Congressman Greg wala pa nay nagabaton application not until nga may klaro nga guidelines salin sa CHED regarding sining scholarship program sa aton gobyerno, no? So hindi lang kamo anay magkwantuhan, hindi lang kamo anay magkantuto ka mag-apply kay way gabaton anay subong sang applications ang opisina ni Congressman Greg. Pero the fact is may pag-ara na hulat lang for the proper announcement alin sa imong office kong. That's correct, Action Board. Actually, ginatingwagin mo namon ganing sumugan discourage na mo ng pagkadto sa office because of the situation. No? Hindi kami luyag na magpila. So muna gapaminsar kami kung anong policy or design na ipa-implement naton. As much as possible, wala linya, wala pila. Hindi na magwa ang mga kabataan, Action Board, kay ka risk gid ka delikado subong. So munang mga butang na ginatingwagin namon nga ma-iron out. But eventually, the services will continue, especially ang scholarship for Bacolod City. Sige na siya. It might not be nga hindi na namon pagpalabyon sa office para wala na tao nga magkadto sa opisina. It might be nga direkta na lang sa mga schools and then i-coordinate na lang namon sa mga schools, no? Nga para at least kung na lang black paper na lang tatanan, papila lang ang mag-unonid na for the students to go. But importante nga may budget for Bacolod City, Action Board. Correct. Sa sining panahon subong sang aton nga educational system nga especially sa college, online na kita. Amo ni dana ako kung isa man sa rason mga iba naman kapendro mo tagod sa online classes nga di kinanglan mo bisa sang gadgets, kinanglan mo sa internet connection, isa man isa sa mga rason mo. Ang opisina ko ang kanimo, are we doing something na at least may mahatag kita bulig sa sining mga estudyante who are facing this kind of problems? Action Boy, isa kita sa nagboto pabor for Bayanihan 2. Ang Bayanihan 2, Action Boy, nagbutang sang dako na funding for CHED, no? Meaning pag-provide sa nagakaigo nga assistance para sa aton sa mga estudyante. Like kung sa office siya, di na nato masarangan ang minsa kadakuon sa kinanglanon pundo. So it should emanate from the national government through CHED. No, so may kaunda na sang Bayanihan 2 Action Boy na nabutang dira kung pila ang allocated, no, for our Commission on Higher Education, no. I think though substantial amount, no, para makabulig momentarily sa aton sining kabataan. Last week masugod na ang budget briefing, nagsugod na last Friday until mahumani siya. Kag ang isa nga ginalantaw gidri kung paano ang adjustments nga pagaymuon when it comes sa internet connections, meaning sa Wi-Fi. No, kasi anuhon mo ang gadget kung way ka Wi-Fi. Diba? Tapos amo na medyo amo ni mga challenges abi nga ginaatubang, no. Although ang sa Bayanihan to ginset aside na pundo for colleges is 3 billion pesos, Action Boy. Ang sa DepEd naman is 4 billion pesos. Bayanihan to amo na gina-approve sa Kongreso just a couple of weeks ago kag inug-implement na ni siya na quarter. No? So 4 billion for digital education and alternative learning for DepEd and 3 billion para sa mga state universities and colleges, no. But this is for this year alone. This does not include some proposed budget for 2021, Action Board. So ma-implement within this quarter ang ining Bayanihan to Kong, no? Ma-implement na siya? Yes, Action Boy, no. Ma-implement na niya. Kaya kundi budget briefing na kami sa Congress subong, usually ang una gigapamangkot paano ang implementation sa Bayanihan 1, paano ang implementation sa Bayanihan 2, kag anong direksyon naman for 2021 na budget. Okay, sige. Ang importante, mabatyagan sang pumuluyo, kag makalagot gidya sa pumuluyo, no. Muna nga sometimes ang tao hindi makahangop na anong ginaobra, but ina siya ginatingwaan gid namon sa Committee on Appropriations nga ma-check ang tanan ng mga departamento nga dapat gina-implement nila
ang dapat nga implement in terms assistance ang aton sa mga pumuluyo. Okay, sige. With that, Kong, salamat gid. Ang imo lang siguro mensahe sa aton mga taga siyudad sa Bacolod, especially sa sining sitwasyon naton sa karon, no? So, ang mensahe guro from the office of Congressman Greg Gasataya, Kong. Well, Action Boy, salamat gid sining oportunidad, no? Kaliwat na palabot gid kita sa naton sining pag-abi sa aton sining mga kauturan diri sa siyudad sa Bacolod. I said, we are now in a very challenging situation, no? Challenging in the sense na wala labot sa problema ekonomiya ang sitwasyon pa sang ikayong lawas, no? Tugas ang sining pandemic, no? Which is COVID-19. So we all know, Action Boy, ako yata hangop kag kay Chindigid ko nga mabudlay gid ang pagatubang sang tanan subong sang sining pandemya, no? But on our part, no, bilang congressman sa Lone District sa Bacolod, ginatingwagin naton nga makadihon isang pila ka mga tikang sa Kongreso kag pagsuporta sa pila ka mga lihok sa Kongreso para makabulig sa aton sa mga kauturan diri sa Bacolod, as well as sa pila man ka mga kinanglanon sang naton sa mga kauturan. So pabili lang kita sa pag halong Action Boy kag sa inyo mandara, no, kag tapon nga mga kauturan, no, pangamuyo lang kita nga makaluyan ma-surpass ta ini nga mga challenges tanan. Sige. Salamat din, Kong, and have a blessed Sunday, Congressman Greg Gasataya. Salamat. Good morning. Sige. Mga ka-aksyon, Congressman Greg Gasataya, kaya may mga gusto natin idala natin ini because may mga estudyante nga nagpalapit sa aton, nag-inquire, nag-bulig, partisinis. So I hope na atagan ang aton nga mga scholars, no? Sa aton nga CHED, sa Unifast, natagan, no, sa sining pagpatag ni Congressman Greg Gasataya sa status sa scholarship program sa aton sining gobyerno. Good morning, anay, kay Gingging Arroyo, kay amigo naton na Roberto Juanbol Gallo, good morning man. Kay Milin Didel Villesa, oy, good morning Lin. Kay Paul Candazo, ako nablos mayang aga. Kay Suset Lomeda, Susan Jaime Allen, mayang aga man. Kay classmate ko man Edwin Escopel. Sa kay Rose Guevara, Mary Jane Mendoza, Bia Jonathan, good morning. Sa kay Erla Vega, good morning. James Gumban, shout out lang ko, no, kay sige, dahil patindog ko na dapat sa facility, quarantine facility. May biyahe si Res na may ara do, sige. John Norman Dioso daw, sige, biyahe yan, no. Sa kay Henry Spallador, Jocelyn Comedia, may agaman, sige, salamat gid. Sheila Alagos, sa barangay Villamonte, good morning sa inyo, no? John Norman Dioso, sige, nabasa ko nagli. Sa kay kasi iba natin yung Facebook follower, April Salinas, good morning. Sa kay sa Carvic dira, Eddie Laus, Rockney Malinaw, kay sa Madakele Jelly sa US, good morning dira. Congratulate ako, good morning ko, no, kag hello kay Congressman Greg, no, nalin kay Jelly. Mike Hinolan Carbillero, good morning on bro, sa imo dra, maing aga. Kirk Oliver Sasi, sa kay Apple lang. Ang iban di ko na makabasa, ha, kaya walang ala nagkikita sa aton diri nga panahon. Ang atong sininga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Coffee.
Mga ka-aksyon, isa naman ka-edisyon sa kapihan sa aksyon natin gidulong sa inyo karon kadlaw Domingo. Liwat, reminder sa aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Sumugod karon nga adlaw iga-implementar na ang home quarantine pass. Pero karon nga adlaw Domingo, kasi masunod nga Domingo, canceled. Hindi pwede magamit ang quarantine pass, home quarantine pass mo silingon, hindi ka kagwa bisan may home quarantine pass ka pa unless importante ang imo nga kadtuan, no? Unless nga essential ang imo nga pagwa, no? So medyo stay at home kita anay for this Sunday and next Sunday. Sa sugod buwas, pwede na magamit ang home quarantine pass. Ang nagatapos sa odd numbers o kung 1 to 3, 5, 7, 9, pwede makagawa Monday, Wednesday, Friday. Ang mga gatapos naman sa 0 to kung sa even numbers, and 0, 2, 4, 6, 8, pwede makagawa sa Tuesday, Thursday, kag Saturday. Sulito naton, Sunday, hindi pwede magamit ang home quarantine pass. So, stay at home para maging safe kita, kag aton nga pamilya against sa COVID-19. Reminder rin natin sa inyo para hindi kita malipat. May mga inner border control kita, inner checkpoint, check-up points diri sa siyudad sa Bacolod. May araman kita nga border control check-up point. No? So, medyo cooperate lang kita sa aton nga mga authorities. With that, mga ka-aksyon, kita na kita liwat sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Upod sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon